million pesos, i-times 3 mo kay kada bulan ng kontrata, abe, 45 almost mag-aksyon ang ginabayran sang syudad sa ilati ang ilang nga serbisyo doon, di mo mabayran. Action firing line. Ahaw sa interview na hadlok mabatian sa radyo. Sige lang, balikan ta na karon mga ka-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad kadto tong patrol namon kay ina hambal nila nga didto lang kuno ma-interview kuno sa dito lang kuno sa DPS may interview. Ahay, bukad-bukad mga mujutay da sang inyo kondisyones dai. Aryo, ang sa Estefania kuno bag-o lang gid kuno nakuha ti sa kadugayon sang panahon. Ay na ano ni man, dili lang gid La City 15. Action firing line. Ang iban nga balita sa aton nga pagpangalagad sa syudad sa Bacolod, 20 ka mga vaccination center ginaduso sa nga vaccination center action team sa Bacolod samtang Councilor Baribar ginakabig nga illegal dismissal ang natabo sa 60 ka mga empleyado sang basiwa nga wala ginpasulod sa talatapan. Action firing line. Porte kasadya ni sa mga kwan mo inang mga inabogado na bla nga hampang bla kay kung pamatian tang abogado man to sa basiwa yawa ay sang illegal iya nga mga termination kundi ginbase ini sa husto nga proseso. Action firing line. Karon na kay plastar ta na sa inyo ang iban pang balita mga ka-aksyon diri iya sa lokal with action Marlon Genovia gikan sa Kapitolyo Provincial no kay kabalo ka diri karon sa probinsya sang Negros Occidental may patigayonon iya nga dredging mano operation sa Talisay kag Victorias ang mga kwan guruda mga suba guruda basi porte na gid kanabaw amo to nga umawas pero sa paghangop naton pagbaha to sa nagligad nga Enero 1 kag sa Disyembre 31 sang kagabihon sugo ato sang pagtaas man sang kwan tubig sa baybay high tide ato. Action firing line. Ang iban nga balita karon maka-aksyon aplastar ta sa lokal. Action Brian Morgan. Action firing line. Manglugayawon ko na sa balita sa nasyonal mga ka-aksyon ariyo ang balita sa nasyonal ang ABS-CBN no ginaduso karon sang Senado or nagpalayag si Senate President Tito Soto nga dapat ibalik ang franchise sang ABS-CBN mga ka-aksyon. Di kabay pa maktuhan kay nigin patay ini dira sa Kongreso nagligad iya nga tuig matapos nga timyara sang mga nagkalahinabo kag kadamo man sa mga empleyado nga nagkalapaslawan diri mga ka-aksyon. Action firing line. Ang pinakarason ni Soto diri iya natalupangdan nga ang mga local TV stations karon imbes nga balita ang ipagwa para ma-inform ang publiko kag mga maayo pagid nga mga balita kag shows abi ang nagaginawa action films, mga animes na cartoons. Action firing line. Tiway na sang competition mo, no? Do kaluyan nga way ka ba kontrabla like GMA. Ti ang pinakabasko nga kontrato sa GMA amo man lang to nga ABS-CBN mo. Di blaway naman sang iban. TV5 abi ang TV5 subong bag-o pa lang sila kabalik-balik man nga daw naga-improve man ang ilang sining nga programa da kag iban nga mga taga ABS-CBN nga mga stars nila kag mga tawo nila ara subong sa TV5 pero kung ikumpara mo gid ang away sa television GMA kag ABS ti subong bisan maghambal pang taga mga utod tabi nga iya sulo sa GMA kay wala sang kontra galuya man ang taga GMA kay daway na bala sang tawag sa kompetensya, no? Daway na buhay kablaya hambal nga. Sige na lang, ba ito? Buhay mo tayong kwentro, Action firing line. Pero kung may kwentro ka, mga raskas ka man mo. Pero yun sa action radyo, hindi na ako magsugpa na. Doon naganahan, kami ako may kwentro. Iya nga, radyo nga, indis sa balita. Pero hindi iya inaway personal. Hindi, balita lang yan. Action firing line. Kung isa naganahan, pag ito yung gani, kung balita mo, ginakopya na lang iya. Action firing line. Last 7:18, ti kabay pa pagkabasa nila blang amaning plano ni Soto hambal sa mga tabot nga nami tan ibalik man ang ABS-CBN sa lokal ba kay ti makitaan sila subong ya sa cable lang ti kun may mo ya cable da cable lang sa TL mo da ti may makitaan da. Sige, ang ibang nga balita sa national mga ka-aksyon ang PNP International o kon Internal Affairs Service magkaksyon o kon PNP IAS nagpalayag nga sila nga simana magwa na gid ang resolution sa ila sila nga pag-imbestigar
sa pangluthang patay ni Police Master Sergeant Junel Nuesca sa tong mag-iloy nga Sanday Sonia kag Frank Anthony mga kaksyon sang paniki Tarlac nagligad nga Disyembre. Action firing line. Do ka bahol na gid no kaklaro na gid to nga siya to nang lutang sagi pagidyak imbestiga. Ano paging pangitaon mo? Ang video doon di pa tong patihan. Tiano tong video may duplication. Pwede na Action El Rey kasi Action El Rey sa gadya sa mga video mo. Pwede na nimo drawingon ang video abe. Nga like some picture abe la inon mo bing litrato pwede mo ma-change abe. Ti video guro do hindi gid guro ano bisan di mo dalon guro nga libotoran sang kalibutan. Action firing line. Ti ang pulis to nga like si PNP Chief Dibol Sinas. Do gina-question niya pa tong video mo. Oh. Siya ba sila Di mag-amot to, ano pagpipangitaon mga ebidensya man? Imagine mo na ang Pilipinas, subong ginaayo kita gani sa mga establishments gani Action Helms, nga before ka makakuha sang business permit mo dira, it should be nga may ara ka sang CCTV. Di ba? Kay ang CCTV, kung makapture na dira ang mga kawatan, ang mga kung ano na lang dira, amo na mga sirbing nga ebidensya nga i-present sa korte para nga mabakod ang imo sila nga pag-file sang kaso against ang sinuman nga mga kawatan ni Black Action Helms. May mga CCTV. Di karon ato video na gid yun di pa patihan. Action firing line. Pero sige, bayanta sila. Kay nag-investigar naman si Matinion sa January 11, tibantayan tanay ko ng desisyon sini. Pero ang pulis nga nagpanglutang iti ara na priso man. Ang iban nga balita mga kaaksyon, ari ang kaladlawan. Na? Kaya nga ginpalayag ka kaina makaksyon. Sang presidente sang Philippine of Chinese Studies makaksyon nga si Teresita ang ginipilido niya, ang gurumidol ni no? Si pilido niya, no? Nga may ara na sang 1,200,000 ka mga Chinese nationals nga ari sa Pilipinas nga nagatrabaho sa Pugo ang napaidalom na sa nabakunahan na ni Slagli. Action firing line. 1,200,000 ka mga Chinese nationals Action Helms na bakunahan na hambal sang Malacanang sa waay Balo kundi na nag-agi. Action firing line. Upod galing nga ginbakunahan diri amo to ang mga Presidential Security Group mga kaaksyon, ang PSG. Pariho sila bakuna. Hambal ni Attorney Harry Roque, siya bayo man gani nga balita para sa Malacanang kay mabawas-bawasan ang career sang COVID-19. Pero hambal ni Roque, siya wailan di lang kami magpasilabot kundi na naglusot. Action firing line. Dito may araman ta sang Bureau of Customs di Blaksyonan. Doon dira man nagay-nagi, doon na check man ita lang, tiway gid makitanda kung anong unod sa mga bagahe nga ina, kung ano na vaccine gali ina. Di basta may shinmail na ka mga Chinese national Kaysa nagliligad pa lang nga Nobyembre pa lang gani Action Helms may 200,000 ka mga doses na nga nagsulod diri sa Bacolod. Bacolod sa Pilipinas. Way gitiya ka maan-maan. Action firing line. Pero okay may man nga mabalaan ta nga tiga pisik-pisik subong ini mga Chinese nationals nga ginbakunahan. At least ang aton sini katahap batok sa vaccine iya nga medyo nahadlok kita labi na gid ko may ara subong nagagwa pagid nga mga delikado ini amo nimo na muna. Ti subong kit anta mga Chinese nationals na daw ka okay na sila at hindi na ta dapat mahadlok sining bakuna. Action firing line. And ang COVID cases karon sa Pilipinas ara na sa 479,633 and naka-recover diri 448,375 kag ang aktibo 21,997 and ang patay 9,321 na mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Las 7:23 Action Radio Philippines Standard Time. Dali gid lang kay unahon ko laning basiwa mga kaaksyon para mathagan ang publiko kag ang kabalokon na pathagan naman ning mga empleyado sang basiway. Napathaga naman ni ang mga empleyado sang basiwa ilabi na gid ining 60 nga ini kon nga ang ini sila ginpang terminate dira sa ila sining nga trabaho. Sini nga hapon nag-atubang sa katapos sa media ang mga board of directors sang basiwa
Ginpangunahan sang chairman of the board nga si Attorney Lorendo Dilag. Araman ang vice chairman nga si Sir Lawrence Villanueva. Ang sekretarya nila nga si Mona Dia Hardin. Kag ang bag-o nga direktor no si Rebecca Filasol mga kaksyon. Kay na daw ito si Sir David Villanueva mga kaksyon. Ato man to ang mga nag-retire na nga mga empleyado sa Basiwa kaangay kay Engineer Pinado. Retire ni siya gali. Kag si Engineer Ginelin Himoraman ang masamin nato nga gin-interview diri mga kaksyon. Kaina dito ginpakita nila may mga pangalan kita diri sang 60 tanan ka mga empleyado. Amo ni sila kahapon ang wala kasulod sa talatapan sang Basiwa matapos nga ini sila gindeklara na nga ini sila gindeklara sa resolution declaring iya redundant the following employees of Bacolod City Water District mga kaksyon respective ini sa mga positions nila effective ini last working hour sang December 31, 2020 mga kaksyon. Ini pursuant ini sa reorganization and the joint venture agreement sang Bacolod City Water District kag Prime Water mga kaksyon nga ari karon diri ang nagahikutar sa Basiwa. Action firing line. Pasimplihon ta na lang niya para mas mahapos dira sa inyo, no? Ang Basiwa may ara sang mga 500 ka mga empleyado nga wala pa ni iya si Kwan, wala pa ni iyang si Prime Water. Kag pagsulod sa Prime Water mga kaksyon, ang pagsulod sang Prime Water mga kaksyon para maintindihan nyo gid, hindi dahol Basiwa ang ginauyatan nila. Kundi ang Prime Water, ginauyatan nila ang operations gid lamang. Ang pag-operate iya sang Basiwa kung paano panamion ang tubig, paano patubdon ang tubig nga wala dalasang patis kag kape, paano suplayan ang Bacolod 24/7 sa bugos nga 61 barangays. Action firing line. Operations mga kaksyon. Kag si Basiwa naman iya, nagapabilin ini bilang taga-bantay sa operation sang Prime Water. No? Ang polisiya, ang pag-monitor, kag ilabi na gid ang compliance ni Prime Water, si Basiwa amo ang mga tukre sa ila. Action firing line. Kadako sang papel sang Basiwa diri mga kaksyon. If the Prime Water gini ma-failure or hindi nami ang ila sining pagdumala abi kag pag-supply sang tubig, si Basiwa amo ang mga kutibaw sa ila. Kag si Basiwa man pwede iya maka-file kaso kung hindi matuman sang Prime Water dira ang kondisyones gihapon terms ang ila sining nga agreement sa ining joint venture nga ini. Action firing line. Para may ideya kamo dira. Anong natabo? Bangod nga ang operations ato na didto sa Prime Water mga kaksyon. Ining masobra 500 ka mga empleyado sang Basiwa ginpapili ini sila, no? Ginpapili ini sila sang duha ka options. Ang isa diri kung gusto mo nga magsaylo ka sa Basiwa ka sa Prime Water, pasaylohon ka didto, kumpleto sa benepisyo, plus nga magdoble pa ang imo sweldo ikumpara dira sa Basiwa. Action firing line. Ang isa diri ka option mga kaksyon nga pwede ikaw ka early iya retire. Dira lang ko pwede kaya ka early retire sa diin hatagan ka sang 250% nga pagseparar dira sa imo ti dako batunon mo from the Basiwa mga kaksyon. Action firing line. Pero antes inigin palayag sang ginpahangop sining 500 masubra ka mga empleyado, ang Board of Directors sang Basiwa nagpangayo ini sila sang opinion o kon ginatawag nga advice gikan sa Office of the Government Corporate Council o kon OGCC. Ining tawag opinion number 167 series of 2018, no? Nangayo sila sang opinion last
5 of September 2018 didto iya kay Honorable Elpidio J. Vega, ang Deputy Government Corporate Counsel, agod makuha nila kung paano ipahangop sa sining nga mga empleyado nga amo ni ang matabo sa ila mga kaksyon. Action firing line. Ang pamangkot nga kinahanglan sila pasaylohon sa prime water automatic kag nga kinahanglan nga mag-early retire sila. Amo nang pamangkot magin mo. Kay ti ayhan si prime water kag basiwa combine man ayhan, no? Sunod diri sa taga basiwa makaksyon kaina labi na gid si attorney Lorindo Dilag kag si Madam Monadia Hardin makaksyon. Ang may pinakadamo aksyonan sang trabaho dira sa basiwa ara tanan sa operation. Action firing line. Ara tanan sa operation, si sinong gahandol subong sa operation how? Amo ang prime water. So, ang ining way saylo dito sa prime water mga kaksyon, nga nagpabilin sila dira, ining 60 kabilog, humalin nga wala sila iya file man sang early retirement nila, may pilagali kabulan aksyonan nga nagasulod na sila da sa basiwa, nga wala na sila yaga trabaho. Action firing line. Naga-time in na lang sila kag naga-time out. Why sila trabaho? Kay ti redundant na gani, why na gani ang posisyon nga ginaubrahan nila dira, wala na ginauyatan sang basiwa kay ato na didto sa kay prime water. Action firing line. Amo na nga ginhangyo sila. Ini palayag ni sang taga basiwa hindi niya ato na. Yan ka basiwa kung may arada correction karon nga aton nga mga empleyado kung naga-monitor, welcome gid diri sa aton. Yan iya sang basiwa, no? So nga ginhangyo sila nga papili sa duha ka opsyon nga ini para hindi lang gid sila madulaan sang trabaho kung magsaylo sila sa prime water. Ang option nga isa naman niya para makakuha sila sang dako pagid nga si parar nga kwarta halin sa basiwa kung mag-early retirement sila. Action firing line. Amo nang pathag diri mga kaaksyon. Suliton ko nga ang gindeklara ini sila nga redundant o redundancy. Kay ang ila sini nga mga posisyon dira sa basiwa. Like for example, abi operator ikaw sang heavy equipment. Ti ang heavy equipment wala na nasubong gina-operate sang basiwa kundi ato na didto kay prime water. So dapat didto sila makadto kay prime water kay way na nga mga trabaho dira kay basiwa. So maano ka na subong kun ara ka sa basiwa ga duty, maano ka wala ka na may i-operate da nga heavy equipment da kay way na operation si basiwa. Action firing line. So ini nga mga operations mga kaaksyon kun ano mga department nga indi na sa idalom sang basiwa nga paghinakop, gindeklara ini nga redundant na ni or gindeklara ini nga empty na ni nga klase sang departamento kay indi na ni iya ka basiwa nga trabaho. Action firing line. Amo na ng pinakasimple pag-intindi naton dira, no? So, may nabilin pagidman nga mga empleyado, mga kaaksyon dira sa basiwa, amo ining daw mga 23 na lang kabilog. Ining 23 mga kaaksyon, ining mga 23 mga driver, utility, kag iban pa dira, kinanglan ang mga board of director da may driver, ini sila. Ang iban nga mga engineer da, like for example may laktan sila abit, dapat may driver gid, no? May maninlo gid sa basiwa kon janitor ikaw iya, no? Amo ni nagkalabilin dira sa basiwa mga kaaksyon. And according to Attorney Dilag and sa iban nga mga board of directors, nga wala sila nagkulang sa pagpahangop gid. Halin pa sa nagligad nga mga tinuig, ginhimo nilang tanan, may ginpatigayon iya nga hinon-anon ginsulatan ang mga empleyado, gin isa-isa pa istorya, gin pa insyende, taran-tanan, ting iban ang muto nagsalaylo sa piyak, may ara lang gidya ang wala nag-upod mga kaaksyon. Action firing line. Ini tanan-tanan, mga kaaksyon subong, suno, direct Attorney Dilag, tapos na. Kaina, while nagapriskon si basiwa, according to Madam Monadia Hardin, mga kaaksyon, nga may naga-text sa ila sa 60 nga ini, may takbalo kung pila kabilog, nga kon pwede kuno ma-apply na lang siya sang ginatawag nga early retirement abi.
Ti hambal ni Attorney Dilag, si Monadia do naghambal pa connection ng imo to balay na. Do naghambal pa siya ganing be precision tabi ba si mahingagaw pa? Do mo na be? Ginagaw, ginkuha ni Attorney Dilag ang microphone sa dali gilang. Doon hambal ni Attorney Dilag, sa amo senador hindi na ko makapasalig. Action firing line. Amo nang tingog ni Attorney Dilag mo. Siya ginhambalan na sila sa una, subong tapos na. Hindi na ko mapasalig pa nga mahatag pa na ginaayo nila. Action firing line. Disgrasya, gini. Pero ti luoy kita, sining sa man nga nagkaladulaan sa trabaho. Pero, bisan waay sila nagpili, sining duha ka options nga ini nga magsaylo sa prime motor, abi o kon mag early retirement, abi, may batunon man sila gayapon nga separation da. Hindi gin man sila maghambal nga mapahalin sila sa basiwa. Nga wala gin sila may batunon kay may mga leave credits man sila mo, no? May mga separation pa sila, may mga terminal pa sila, kung ano-ano lang. Pero amo na medyo gamay-gamay guro eh. Subong nga panahon kinanglan ta kwarta, whether we like it or not. Kwarta ang importante man subong magluwas sa pagtuo sa mahal nga Ginoo. Action firing line. Oo, kaya ang sa Ginoo, trabaho ka para ka-income ka, no? Hindi kay magpungko ka lang da kag magtanga, sino maduhol si mo naman? Tiya mo na nga kinanglan ta trabaho subong para may bakal kita bugas. Ti kaluluoy sining nasambit iya nga 60 ka mga empleyado, mga kaksyon. Action firing line. Ipabati ko lang sa inyo, porsyon kay na, kay halos na explicar ko naman na basic, malang katama mga kaksyon actually. Amo malang na explanation nga, hambals ni Attorney Dilag, dirigin paagi sa tanan nga mga proseso. Gin pa-insyende sila tanan-tanan. Hindi gusto sang basiwa nga mga maghalinda sila nga waigid sila bit-biton nga dako-dako abi. Kay dito gali aksyonan sa prime water, kung magsulod ka to, hindi ka na asin mag-apply. Ilista mo ng tungalan mo. Sulod ka na to. Pakwaon ka exam, bisan ansiran mo lang tungalan lang ibutang mo baton ka na tiki kabalo naman lang sa basiwa boy kaya Action firing line. na daw formalidad na lang ang pagkuha ng exam. Kumbaga daw 100% baton ka na to according to Basiwa Board of Directors, no? Amo mala na, at least subong gabi, pero kung ano man nga tika nga ginahimo karon sang union, ano man nga ginatika ang ginahimo sang iban nga mga grupo nga nagabulig sining mga empleyado, ti inaya pwede gina nila nga himuon. In fact, hambal sa mga taga-Basiwa, di siya nakahanda kami nga atubangon kung anuman nga mga kaso-kaso, mapalabor man sila, ti gina-expectar na naya namon suno sa taga-Basiwa, mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, salamat gid kay naga-monitor subong si Councilor Wilson Gamboa Action An. Tawagan ta siya dugay-dugay kay nag-ayo siya nga maghatag reaction. Pero before you Councilor, ipabati ko lang di gamay, tawagan ta kada Councilor pabati ko lang niya ang aton sining dali gid lang ha. Okay, ari pabati ko lang ni para may dugang pagig ka mga inputs bala, basi may ara ko sang way na hambal kulang ko kay tungod ka damo-damo man isang papilis nga ginauyatan ko diri. Ang pinaka-importante lang ginadingakon sini nga ginkuha man kay na makaksyon. Nga hindi na ta magpadamo pa istorya kag mabudlayan ta pagintindi pagid kun nga ang ginpahalin ini sila dira sa Basiwa. Dali na pabati ko lang sa Attorney Dilag 250% ang ihatag sa inyo benepisyo. Tigin matik-matik man to sa iban, ay abaw naglambot sa milyon. Naglambot sa milyon. That is why nagsiling ganito. I think ang general manager, former general manager, this is unusual because this is bribery. Sila nga kadako gid sang ginahatag. Hindi niya bagay nga ihatag. Kasi bribery ini. Mana sila niya. That is on record. Pagkatapos adto sang naaprubahan na ang GBA, tag isa-isa ang mga empleados kinatawag. Please correct me if I am wrong. Okay, inisubong niya ang matuod na ni. Patawag tag isa-isa ang panawag sa to profiling. Ang nagtambong to si Engineer Pinado, who was the chairman of the Joint Venture Committee, and the assistant
General Manager for Administration. Dason ang upo diya si Engineer Jean Hemora, who was the Assistant General Manager for Operation, kag member man sa Joint Venture Selection Committee, kag si Director Harden, the Corporate Secretary of the Board. Tatlo sila. Ako, gatamwa man ko to from time to time. Pero way ko to yung atin. Katanaw lang ko to kung nanong sitwasyon. Dason, nakita ko to, ang mga employees kin patawag tag isa-isa, kagin isplikahan nila, hoy, amo ina sitwasyon, kung mapa-absorb ka, automatically absorb ikaw. Kung mag-irep ikaw, ano ka na-irep dahil? Early Retirement Incentive Plan. Kung mag-irep ikaw, kin-compute, amo inang imo pagabatonon. Di, transaksyon ay, masiling, sige, mairip ko. Masiling ang iban, sige, mapa-absorb ko. Right then and there. May mga iban, ngagin patawag, masiling nila, hindi ako ma-retire, hindi ako mairip, hindi man ako magpa-absorb, matiner ko ya sa basiwa. Tiner ko ya sa basiwa as a government employee. Ang iban naging patawag, wala nagkalagto. Is that correct, right? Wala nagkadto. Ni amo managyapan. Ang amon diya tindog, matiner kami ya sa basiwa. Now, antes gali na aprobahan ang GBA, paghatag orientasyon sa mga empleados, ginhatagan sila, gin-esplikaran sila ni Agma, Assistant General Manager Sam Pinado, sang nagakatabo dito sa Malolos Water District. Gin-esplikahan man sila ni Atty. Tan. Is that correct, Sam? Gin-esplikaran sila ni Atty. Tan. Nga sila ni Atty. Tan, kag ni Engineer Pinado, sa inyo sila niya nga mga empleados nga hindi magpa-absorb, kag hindi man mag-retire, kag gusto yan ninyo magtiner sa Basiwa, sa Water District, may decision, may opinion na ang OGCC sa kaso sang Malolos City Water District. Gin-attach na ako na da sa inyo nga ang issue mo ini, whether the City of Malolos Water District employees can still remain even if their position become relevant or redundant in the City Water District or in the City District of Malolos, Water District of Malolos. Hindi sila magpa-absorb, hindi man sila mag-retire, kay diri sila matindog. Di kundi ang taga Malolos nangayo opinion sa OGCC, kaya ang OGCC ang munang abogado sa Water District. Di nagsiling ang OGCC niya, hindi na pwedeng makatinir sila dira. Redundant na sila dira. I-declare na sila redundant. Di gin-explicar ini tanan sa ila ni Atty. Tan kag ni Engineer Pinado, hay, hindi man palati ang mga empleyado sa Basiwa. Kay sila nila, hasta gani subong, ang mga empleyado sa Malolos, ara pa da. Kundi, amo na, tag-isa-isagin patawag sila, kag may mga 65 or 68 nga nagsiling, dire lang kami sa Basiwa. However, later on, ang 68 na-reduce, nabuhat na lang 60. Kaya nagsiling ang iban, mahirap na lang ko. Ang iban, mapa-absorb na lang ko. Okay. Ining 60 nagtinirgid. Now, before natabo meaning,
nga na tapos na ang profiling, ang natabo amo ini. Ako as chairman, nagpadala ako pamangkot sa OGCC. Kay man siling nakon sa kay mismo na kay Vice Chairman Villanueva, siling ko kaayohon tanay maayo gid. Kay siling ko di punggol. Palangabuhian sang tawo niyang aton ginakaptan. Hay, matabo ni gutom ni sila. Siling nila kadua, explikaran ang tao. Explikaran. Gin patawag namon ang mga tao nga ini. Nag-attend man. Gin explikaran. Si Sam Pinado nag-explikar. Si Engineer Himura nag-explikar. Ako nag-explikar man. Nadumduman ko pang akong hambal siling ko. Nagkadto ko di hindi kay sing ganon kamo nga mairep kamo. O kon sing ganon kamo nga mapa-absorb kamo. Kundi nagkadto ko di para sing ganon kamo nga pinsaron nyo gitudo-tudo kung ano ang inyo himuon. Hindi ka mo magpadala-dala sa inyo yung mga kaupod, mga amigo ninyo, mga barkada ninyo da, mahuya-huya ka mo. Hindi, kaya ang inyo siliko, ginahimo na inyo na niya puturo. Kung ang gutom niya magsaka na, dira ng basulay. That's why pinsaron nyo todo. Then, naminsar ang iban, nadala ang iban, wala nagit. Alright. Ginmitingan namon sang primero nga inadlaw sang Disyembre, anhon tani ang 60 ini ka mga empleados ngayon. Now, gindisidihan namon sang board ni Corse Carden kag ni Vice Chair Villanueva. Si Dr. Rafi Lasel was also present. Siling namon, sigihon ang ila niya sildo sinang Disyembre ni. Dason, nagpadala ako sulat before that sa OGCC. Kag nabangkot ako, abi siling ko hatagi ko guidance sang proseso regarding the separation of Bacolod City Water District employees due to redundancy. In other words, our point is that we were very, very careful in the legality because we were delving on the financial and economic situation of these employees. It is a very serious situation. So that nagpadala ako sulat sa OGCC, namangkot ako. Joje, namangkot ko. 4 kapamangkot na kon. What is the process for the separation of Basiwa employees due to redundancy or reorganization related to the joint venture agreement? That was my first question. The second question is, should a case be filed against the employees for redundancy? And if so, who is the petitioner or complainant? Is it the management or the board of directors? Number 3, and if you have read this, what is the role of the Office of the Government Corporate Counsel in the filing of a case against redundant employees? Kag number 4, are there benefits due to these redundant employees? Now, ang akon pamangkot ginsabat sa OGCC sa opinion number 270. Aram anda hinsmoy sa inyo dakit 270 series of 2020 kag nagsiling nga ang OGCC nga according to
Amo nang ginasinggitan sang sang mga empleados na hindi sila mapahalin. According to Republic Act 6656, an act to protect the security of tenure of civil service officers and employees in the implementation of government reorganization, no government employee will be removed from office unless there is a valid reason. Tumbo lang ni sila nga, no government employees will be removed. Hay, Ginoo, wala gid nila basa nga there are exceptions. Kag ang exception is in section 11. Section 11 ang exception. Kag ang section 11 tatlo ang exception dira. Number 1, already. Mayo na klarohon tabla para hindi ma-mislead. Di na today. Action firing line. Number 1 na exception. A position has been abolished or rendered redundant. Kung ang position nimo redundant or abolish, you're out. Number 2, the positions are merged, divided, or consolidated to meet the exigencies of the service. Kag number 3, causes allowed by the civil service law. With these exceptions, pwede sila ma-declare redundant. Now, ano ang buot ginising ganon sang redundant? Ang buot sing ganon sang redundant nga ang imo posisyon bala na hindi na kinanglanon. Hindi na kinahanglanon. That is why together with you, kag ang imo posisyon hindi na kinanglanon, kundi eliminated na ikaw. Action Brian Borden. Action firing line. Aba na mga kaaksyon ang pagpalayag ni Attorney Lorendo Dilag, mga kaaksyon sang Basiwa, Chairman of the Board. May mga exemption dito ang gin-mention niya. No? May mga Republic Act na gin-mention niya dito nga basta government employee ka, hindi ka pwede ma-remove. Pero may ara sa mga exemption kaangay, nga kung ang imo ginatrabahoan wala na malang na yan naga-function, di dapat i-remove kagid. Aksyon ng timano kada karon. Like for example, diri sa Action Radio, why na bi karon sang why na karon kinahanglan ang driver, no? Kay kada isa naga-drive. Di ka ma-hire pag driver ang Action Radio, kay why naman siya dapat drivean kundi pahalinon siya. Daw mo example na example na. So mo ning ginapagwa nga gina-project karon sa Basiwa nga dapat maintindihan sang mga empleyado nga ini, no? Pero ti ara na sila gyapon na ang paghimo sang tikang kung anong himuon, ini gina-explicar lang naton kung ano man ang explanation sang Basiwa regarding sang ila karon problema dira sa Bacolod City Water District. Action firing line. Commercial ko for a while. Pagbalik naton, gusto mag-react ni Councilor Wilson John Gamboa, isa ka konsyal sa Bacolod nga una, batian niya man permi niya. Sila na dire ang nagabulig man sa Basiwa sadto nga dapat hindi si Prime Water makasulod sa Basiwa. Ti karon kinakasulod gid may mga cases lagin file pero tigin basura ato may ara man sa reconsideration kag kun ano pa dira. Subong amo naman ni ang ginaatubang nila. Pagbalik naton. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Rosalie Sirol, they are not removed in opiran or ginopiran nga sila sang trabaho sa piyak pero sila mismo ang hindi gusto. Paper first Lexon Bray, wa gid na mahimo ang Basiwa employee kay pertigid ka poderoso si Prime Water. Wala labot, we don't know, para kung insindihon tadi si Prime Water, wala gid labot sa Basiwa kay operations ang ila mo. So, out na di si Prime Water kung aton gid paghangpon, ha? Ya ka Basiwa niya discretion. Oo.
Pero testingan ta ang pagdumala sa prime water o dira kita. Ang pagdumala naman sa prime water amo ning bantayan ta. Kung matubod ang tubig sa iban nga lugar kag tunay nga tubig ang matubod in the iced tea. Si Madam Leslie Gutierrez naman correct gid na. Virusan kami sang tubig nga gatubod daw ginhugasan ang salsalon nga daw saragro niya no. Ana Mandrigos Rob, hi, kulang sa pag-intindi or kulang sa pagpaintindi? Amo lagi na. Idi Adorio, good evening, Sumbray, sa bukid, gabukid man di sa amo ang basura sa barangay Handumanan, Purok, San Roque. Ting taga IPM, hindi mag-akto sila, di magsabat sa Action Radio kay sugo nila kami to sa kwano, sa DPS. Nga ang DPS way na naialabot. Pare yun iblas Basiwa Kita mo ang Basiwa tanang empleyado gin panghaboy to nila tanan sa prime water kasi Basiwa way na nalabot sa operation. Iya ka Basiwa subong niya mabantay na lang kun anong operation ni prime water. Amo na naila iya na. Ti amo ning yaman ka kuano iya ka prime iya ka IPM dapat no. Sige. Sige, pasabton to si Councilor Gamboa kay para mabatian taman ang side nila. Bilib ma ko ni Councilor Bambua kay isa man ni siya sa nagabulig manda mo sa Basiwa. Daligid lang kay ipasa ko lang numero ni Councilor ha kay ara sa linya. Okay. 1252. Okay, sige. Karon tigidugay ha, ibalita ko gid sa inyo ang paghimulos kag pagpatay sang stepfather ha sa iya sining stepdaughter ha sa area sang Sagay. Si Marilyn Abarte naman, good evening. Please greet lang Rose Ani Soriba. Happy birthday today and Miss Maria Josefa Digon last January 4. Rolf Kozawa, Action Bright, pakigreet lang sa hinablos ko nga si Jumel Alvaran sa Talok Beach Resort. Salamat gid. Rosalie Sirol again. It looks like ang Basiwa did everything by law. Yeah, daw mo gina. Kiti gin paagi nila sa husto. Pero may ara gambal nga illegal man. Ati korte na filay kaso. That's like. Si Marlene Abarte, kapit lang ang tanan nga nagakatabo. May kabangdanan. Be positive, that's life. Miguel Nambong Araman. Richel Arivalo. MM Arivalo. Salamat. Romy Agsam. Ana Mandrigos Rob kaluoy sa mga tawo krisis na ganit tapos dulaan po work. Hi, Pilipinas, what happened? Rosalie Sirol, pag ma-retrench kabayaran ka according on pila ka tuig nga nag-ubra ka sa company. Yes. Kag before may offer na another job nga ginhimo man sa Basiwa so basi sobra-sobra naman ang ginapangayo nila. Marilyn Abarte, yes, sa imo mga kamot ang imo kadalagan. Ang imo kapisan ang maghatag sa imo sang masulhay nga pangabuhi. Verges Olpinda, good evening. Sumbray, monitor always diri gihapon upod sa mga bata ko sa Celine Homes. Barangay Stefania, keep safe kagid Sumbray and God bless you always. Salamat. Pirmi ko da ma'am ga libot sa Celine ga pamaligya ko kwan icebook ko. MM Arivalo, good evening. Sumbray, greet ko lang gali si Papa Freddy kag Mama Linda sa sitio Quarry Barangay Manlukahok. Always sila ni Papa gapamati sa Action Radio. Bilen Salao, nanay, salamat. Marilyn Abarte again. Minda Lialto. Good evening, Action Bray. Stay healthy and safe. God bless. Peepers Persley, Action Bray, kuha gid ang tingog na Attorney Dilag. Ana Mandrio. Correct yun, sir, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi pagulata nga mataktak lang ang bayabas kundi sa kaon or singiton mo ina. Taktak na sa dugay lang gali, tapos ko na ng baldado na kay ginkaon na sang kasapatan sa babaw. Rosalie, siguro ang dapat ipaalam man sang lawyer nga kung pila ang mabaton sa isa kag isa nga retrenched empleyado. Aging pabalo na nila. Jonas Trinidad Haluver, good evening, Brian, ga monitor gi kami diri sa Oslob, Cebu. Greet lang family Haluver kag Trinidad sa Sipalay, salamat gid. Ay, salamat pod.
Michael John Season, good evening, Exxon Brian. Happy listening to All Energy Fans Club. Greet ko lang happy birthday to my wife, Sharon Season. Salamat. Good monitor from Chato Elias, Paranaque. Nonoy Elmer, naga-monitor man. Alex Fuentes, Emma Alcuela Kerlstrom. Good evening, Exxon Brian. Please shout out to my friendship, Vilma Oiko of Silita Village, Alihes in Bacolod City. Thank you, Gid. Now, greetings coming from Sweden. Erwin Gonzalez Araman. Roth Kuzawa, naga-monitor man. Alex Montesa, Sir Bry, anong klase sang soy sauce ang ginatawag sang Prime Villar sa mga konsumidor? Oyster sauce or basi whiskey man na ang bota? Way pas na kasugod Sandra Villarete, naga-monitor sa Sumag. Martin Aliling. Edgar Marcelo Magbanwa, Prime Water is supplying 24/7 free coffee and patis. Way pa sila ka-start. Gapaniltig pala sila sumog ka nagapangkuha tok-tok. Liberte Biniten Obaldo Araban. Free coffee ko no. Di na pwede man kay mga pita dadladlaw kon. Si Olive Prado Gargaritano, nag-monitor man sa Inigaran. God bless. Vanessa Mayo, good morning, Action Bry. Watching always from USA. God bless. Kapamati, gid kami sa SUV ko. Manet Nicavera Cabiles, nag-monitor sa Riyadh, KSA. Bao, parte. Lito Dayap, George Gargasiran, sa imo nga situation, mawadaan ka pa obra, pero tigid kasakit at kasubo. Good evening, Action Bry. Gusto na. Puwerte, basta way ka obra kag way ka income, may ibang kabululu, ang ibang paminsar sina. Roslyn Tanalgo Filizardo Canoza, good evening from Barangay Tango, Bacolod. Christine Minies Villalubos Araman. Jesselyn Andrada Tingson, good evening, Sobray. Ari Subonghwa, gatubod daw siya. Si Jojo Intira Hinobata, good evening, Sobray. Monitor kami din sa Mabinay. Mary Grace Mongkal Cabalfin, good evening, Exxon Brian. Greet ko lang da si nanay ko Lokring sa La Carlota Solid Action, gid na siya kag family Rojo. Salamat gid ba. Mary Jane Salodares Araman, Dejen Jonah Lawig ba, wala pa siya tapos uwang. Buare man niya isa. Uwang gid do ba. Rosalie Bry, if you want free coffee, please do drop by in our little shop. Di ini siya, ma'am. Kay mga pita da, buwas dan mabike ko basi kalagaw tara diin ina. Agustin Torres, good evening, Action Bry. Pa great happy birthday kay Ihado Nato Tipon sa DC2 region. Wow. Clint Lirazan, good evening, Action Bry. Good evening lang sa mga Olivares guro ni ay. Sa Puente Villa, salamat gid ka. God bless, Action Bry. Godspeed. Tungburan Tuario, Action Bry. Good evening, lihog great kay Kapitan Edgar Tuario. Barangay Lalagsan na Castillana, wife niya si Rhea Tuario, ang kids niyang apat si RR, Aming Princess Kagzia, Mayor Maymay Nicor, Kagawad Jig Toledo, Nanay Rosie kag Tatay Tinoy Tuario. Sige, relax lang ko gamay. Di lang ko mag-idogda kay pagbalik ta, sugpunan ta na with Councilor Gamboa, pasabton ta sa dayon para tapos ang istorya. And then, ang case sang himulos sang grabe man ng stepfather, no? Imagine mo na nga tapos sa himulos, pataya pa, pakabit niya pa sa kahoy ang stepdaughter niya. Tapos bago lang siya gali kasuyop, marijuana, first time niya nakasuyop ko ng marijuana, galalain gid siya. The shop medyo malayo from you. We are in Alicante, Ibe, Magalona. Sige. May time ginama mga makalagaw ta da, no? Okay. Bibing Dagia Bautista, good evening, Sumbray. Monitor gid kami diri sa Lizares, Barangay 39. Sige, balikan kong iban karon na alas 8:03.
Sunod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginendorso to sa inyo. Pangalagad mga kaaksyon. No? Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami din sa barangay Manghanoy, Greet lang family OPR, Similiano kag Valiente. Salamat gid your the number one. Salamat gid Rasinyo. Halin sa kay 756. Good evening, Sir Brian. Monitor lang ko kadagabi sa imwa. Si Angie Alcantara nigali sang barangay Canruma, Pontevedra, Negros Occidental. Happy New Year dra. Good evening, Sumbray. Monitor kami dia. Kasigab isi mo sa Sutay at Impolo family. Paklibar, Hasli kag Hope Paklibar. Salamat gid. Sige, ara na ta sa aton nga linya mga kaaksyon. Online sa firing line. Ayon taning gamay nga tiyempo ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. na nagamonitor sa aton sumo-suma react siya sa palayag sang taga Basiwa. Sir, good evening. Mayong gabi, Sir Brian. Salamat. Anong reaction mo, sir, kay na plastar ko naman tanan-tanan ng pinaka-portion dito, sir, nga dapat ni mahatagan sa reaction regarding sa Basiwa issue? Yes. Igoon ko na lang ni apat na punto. Yes, ang sir. Ginabasihan nila, Republic Act 6656. 56. Now, siling di, ang titulo sang inang Republic Act, an act to protect the security of tenure of civil service officers and employees Yes. in the implementation of government reorganization. Yes, correct na. Take note, Banwa. Sir Brian, reorganization. Pamangkot, may ara ba lang nga natabo nga pag-reorganisar sang Basiwa o kun wala? Okay. Because Banwa, dumdumon gid naton Sir Brian, nga ang Basiwa or any public utility, water utility, was created by virtue of a Republic Act 198. Okay. Created by law. Ang nag-create sini sila Banwa, amo ang laye. Tubot silingon, laye man Banwa ang makapaliwat ini sa ila. Hindi kay sila lang mismo nga mga taga-board dira kag ang management. Yes, that is Okay. correct. So in other words, Butsilingon, it has to be expressly authorized by law. Dapat pasaran gid nila because there is nothing sa sulod sang Republic Act 198 sa pagkreara sang sini nga mga water utility Aha. nga pwede sila ka maka-reorganisar. Yes, okay. Only Congress can do that. Dapat iagi to anay sa Debatihays Kongreso ni. Man, okay? Ang reorganization. Gusto ko lang dapat isabat man, sir, kay miniguyatan ko na diri ang basis nila Rio. Oo. Position has been abolished or rendered redundant. Tamo nang ikuan ko lang da para mapatas-patas lang nato ng imo sini nga pala. Go ahead, sir. At huwag nila gintapos ang titulo eh. Oh. Wala nila gintapos ang titulo eh. In the implementation of government organization. May gin-reorganisar bala, may gin-pangdula bala kamuda nga mga opisina sa sulod sa Basiwa. O kung wala. Kon pabatian mo sila kay na may reorg nga natabo action, I mean, Sir Councilor, that's why nga ginayo nilang ilang I'm not talking here sa ila palayagi na, I'm not the spokesperson baligin Yes. ginkuan ko lang niya ang ilaman palayagi na para makwantang istorya dayon. Oo. May reorg ko na sila, that's why nga ti ato na ginpasaylo nilang iban ang gusto lang, ang hindi ti depende sa ila. Go ahead, sir. Okay, ang record. Arin Banwa, naku Banwa. Redundancy. Redundancy. Siling nila, redundancy. Assuming, for purposes of argument, nga may ara, gid man redundancy. Ti ano yung boot nyo silingon niya sang option 1 nyo? Kag option to. Hindi option 1, ang option 2 is early retirement. Okay, ang option 1, you resign and you will be absorbed automatically. Guaranteed. Pili ka lang da. Both silingon Banwa, may nagahulat nga posisyon sa ila, basta resign lang sila, kag re-apply sila. In other words,
sala ang ginatumod nila, wala sang redundant because first of all, sa sini nga 60 ka mga empleyado, may nagahulat nga daan nga posisyon para sila kung mag-retire sila, kag mag-reapply sila. Sa diin sa Prime Water or Basiwa? Now, are, banwa ang kontrata sang joint venture agreement, anong hambalda? Ano na lang ang obligasyon sang ang Basiwa kung sang board of directors ta? Monitoring. Monitoring. Kino na subong ang nagapadalagan sang bilog nga Basiwa? Si Prime Water eh? Yes. Sino na subong abin nagapadalagan sang management, control, operations, and collections? Ang Prime Water. Yeah. Prime Water, kay according sa Basiwa, kay na sila subong niya, observe na lang sila sa operations la kung mayor o hindi. Or, Okay. So, both ni mong silingon, banwal na mataod, gida nga wala nagalinda role ang aton nga mga empleyado sa ulihig, mananglitan nga nagsulod sila sa isa ka joint venture agreement or partnership. Hindi patas. Kag nalipat sila, Sir Brian, take note, siyang nagligad banwa nga ginpatawag ini sila in a General Assembly last July 16, 2020. Upod sang opisyalis sang Prime Water, upod sang Joint Venture Selection Committee, Board of Directors, Management, mga empleyado. Ginpamangkot ini sang isa ka empleyado. So ano yang matabo sa amon who are in government service? Ti ginsabat ni Engineer Himura, ginmapamatian sang bilog ng Board of Directors, Management, and the Prime Water, nga gin-assure sila that you will remain in government service. That is option number 1. Option number 2, amo na siling nila. Option number 2, amo ini nga i-absorb kamo. Kadahay katatlo, option number 3, early retirement. No, tidi natuya ang una niya ginpasalig nyo. Kag gintagaan yung man idea ang ini nga mga empleyado nga pwede ni sila ya makatiner as employees of Basiwa in government service. Nga abig gulpin nyo lang yan nga ginlipot kag wala natuya ang option number 1. Gintindugan nyo na lang yang option number 1 and option number 2 and number 3. Can they refresh the memory of this board of directors? Basta nalipat lang sila. Ang agreement eh. Oo. Oo, basta nalipat lang sila. Amo na. So, siling nila kung it took them several years pagpatuman sa pagplastar sa sininga kontrata. Banwa, siguro ang pagduso kag ang pagpatuman sang ginaayo kang gusto sang Prime Water, hindi ya para sa konsumidor, hindi ya para sa mga empleyado. Kay tungod nga ni gani feasibility study, why hindi sila maging preparar? You ask them, the board of directors. Ang gin-preparar ni nila sa aton for the last 2-3 years, or this recently, amoy niya ang proposal sang Prime Water. But nagpreparar ba lang ni sila ya sang ilay yang proposal or feasibility study? Wala. You ask them. And so therefore, even before, ginakusar ko na sila ya, to as early as 2 to 3 years ago, they are merely siling ko sila, you are carpetbaggers in mga board of directors, tag. Ga-actor ni sila as carpetbaggers, collaborators bala, nga para maduso nila ang gusto sang Prime Water. Now, tungod nga amo na ning tindog nila subong, kaga apati na ang mga civil servants like themselves, public servants like themselves, nga kuntani na magapabilin in that to protect what? To protect the interest of the public, the consumers, and the government employees. Sila pa ya ang nagapatuman sang tirador. Henchmen na gid ni sila ya, tirador na gid ni sila ya, sang Prime Water o kung sang Crime Water. Kapakan nilang ilang kaingot, kaingot nila nga mga civil servants, pressure them, offer them bribery, that is correct. Matuod din na, because, and let me correct, Sir Brian, nga akong 250, hindi ito ya Basiwa offer. That was purely Prime Water offer. Ang CBN niya sang Basiwa is another 150%. So for a total of 400%. Now, diin nila banwasok ton ining 250 nga ginampanagaan nila ang kutob tubsin oda sa inyo ang mag-early retirement. Di na nila kwaon.
hindi inaya separation pay. Ang separation pay banwa, they will get that from the income. Okay? But ang ining gratuity, they term that as gratuity, Bochilingon, they can collect that to the consuming public. So, ton pakita na nila, ang ning ginapamayag nila, nga siling nila, ni Atty. Dilag, nga millionaire ang tanan-tanan, nga mag-avail sini, sang sini nga package nga gina-offer sa aton, sang prime motor, but kay sinoy na nila, sukton, banwa ang ginapanagtag, that's why that is, I call that immoral. Sukton pa'y na nila sa aton nga mga konsumidor. So, therefore, banwa, kabigon ini nato ng 60 ka mga empleyado nga despite the offer, despite the bribery, nakahuling nablang perti nga pagpamag, perti nga pagpamahog, paypahog pa nga dala kiti madulaan ka, hindi ka na pagtagaan nila mo to mo di. Grabe, no? Ba't banwa kabigon ini nato ng 60 ka mga empleyado, mga baganihan ini sila. Kaya nga, despite all the offers, the bribery, the corruption na gina-offer ni sila, pamahog, tanan-tanan, dapat kabigon ini naton sila nga mga modern day heroes, baganihan, talahawron ini sila, kag dalalayawon, hindi ya pag silingon naton, ipon pa naton, konsyahal ka sang una, civil servant ka man, ay handa mo pa niya ang ginaprotiran mo, kag ipiton mo ya ang mga kaingod mo, nga mga empleyado sa atong gobyerno. Pasensya banwa kay akig ko subong kay nga ako amoy ni nga rason ng ila kag pagpatalang kun news lying. Na sino nagpatalang sa aton? Kamo mga board of directors. Pirte ang abilidad daw siling ko nga kun sadin kun tani banwa mo lang ning mambal ko guro sa bayan sa katapusan. Not ini mga these people they choose to remain. They choose to remain because sila na mga bantay, they will protect the interest of the people, the government, and the employees there. Kung bilin ini naton sa 5 na lang ka-direktor, sus banwa, makaluluoy sa ulihi ang aton syudad kag ang aton nga mga konsumidor. Because they are no longer kuan ang ilang mandate is no longer, they are already subservient to the kuan sa mga dalagko nga mga negosyante. Kay gusto pa nila ya piguson ang mga ginakabig naton nga mga public civic servants sa sulod mismo sang siningan institusyon. Kay sino pa magabantay sa aton? Ang pamangkot da, sino ang magabantay sa aton? Kung nara na daya ang mga civil servants nga kung sa diin ang ilaya nga mandate is to protect the interest kag serbisyo yang nga matudtod hindi yan negosyo. Di kasi no pa ni naton ibilin nga para bantayan ng aton interest. Sa sini nga mga directors nga magapabilin da. Ang pamangkot amo na sila nga tawo nga ibilin naton para magsiling kita kang magsiling man sila nga monitoron ini nila bantayan ini nila ang interest. Excuse me, Atty. Dilag. Amo na siling ko amo na that is why this is an affront sa tanan-tanan ng mga civil servants kag public servants. Kung ihemplohan kita nila sa 60 ka mga kutimoy kag mga gamin nga mga empleyado nga nagaserbisyo in public service. Ano nagidayan banwa ang mga empleyado ta sa tanan-tanan nga mga ahensya sa atong gobyerno? So karon sir, sa motor tabo sa 60, anong tingkang ginahimo subong sang 60 ini if may ideya ikaw sir? Well, ang akong sinidi banwa na balik naman sila, opinion lang yung ginabasihan nila. Biskan pa man kutunta ang malolos banwa, despite the opinions ng OGCC, why nila yagin implementar? Why nila yagin terminate? Ang ini nga mga empleyado. Pro ini mga board of directors tam mga batinggilan hindi kag mga ambot akong ano ang nagapkapot sila kung dado mga isog gini sila. Kaso-kaso na lang ini nila, but then again banwa labton gid na sa sili. Ako yan nalipay ko. Nalipay ko kay nga bukaron tagid ni banwa. Now this will give us a chance even more. Ga bukaron tanan kay tungod dalom na ini siya. Mabukaran tagid nila alin sa resolusyon nila nga atong number 1 atong number 172 nga ginaprobahan nila ang kontrata nga ang status ni Ravina illegal nan banwa sige anyo ako yan nalipay ko siling ko basti magnagwig pagid ning away kag mabukaran pagid ni sila
sa ginaubray na nila sa sulod sang basiwa. Sige, hulat-hulaton ta na, sir. Kaya naman ang inyo, siri nga mga tikang, ipabalo lang sa aton diri, sir. Ha? Thank Yes, you. sir. So, nga, cancel na sa katapusan siguro. Yes. Ang nakita ko nga they will ihaboy din nila sa Civil Service Commission o kung sa proper courts. Labor. Kada habuyan man kita ni nila sang hindi hamak ang dokumento nga kuan pagid sila bla. Makadiin pagid sila kag mabukaran na gid hindi nila ang katuntuhan ng ginaubray na nila sa sulod sang basiwa. Aha, sige. Salamat, sir, sa ibang time. Good evening. Salamat gid sa Yes, sir. Thank you, sir. Nautod. Action firing line. Hindi mamapungga ng emosyon ni Councilor Wilson Jan Gamboa Jr., no? Maki-empleyado, ini siya mo, no? Kita niya situation. So, tiwalaton tang yan sining mga palayag sa mga gabi, bantay-bantayan tani. Action firing line. Last 8:23. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaaksyon, i-try taman sa action deal kay si Councilor Archie Baribar, illegal man ang iyang pagpalayag diri sining termination nga ini sang 60 Action firing line. kag karona ang tiyo o ko ng stepfather nga naglugos patay man sa iya sini nga stepdaughter mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Nonoy kasta ni Daxon Bry, good PM. Kumusta na to mga bastos nga mga riders? Nadakpa na to? Any updates? Why pa to? That's the best sa court ina ma-settle. Bring all your evidence and witness. Sadya ni. Ralston Gonzaga, correct Councilor. Paul George Esparas, correct Councilor Gamboa. Tungburan Tuario, good evening Sombray. Gasigabong naman ang Aksyon Radyo sa Mansa Layao, La Castillana. Great lang kuno si Joven Panes to Nonoy, De Leon, Sam, Choi, Noel, Nanay Angging, kag Tatay Rene. Nong Jimmy Tuario alias Boy Dilap. Salamat kit. Troy Ligarda, naga-monitor man. Chris Vilma Reyes. Good evening, Sobray. Nagalantaw kami sa East Homes 3, Barangay Estefania. Happy New Year. Rowena Castillo de la Cruz, good evening Sombray. Morden, good evening family de la Cruz. Okay. J. Axel Candelario, naga-monitor man si Rimat Tinion. Si Phoebe Achivar Islao. Jade Villegas Duran, naga-monitor man. Jocelyn Libon Dispoho. Gina Hirona Fernandez. Jade Villegas, grabe ka sapat nga tao, Aksombray, ang nag-rape o nagpatay sa, hay nako, kakurig unod ko na siya. Gani man. First time marijuana, pero tiyang igo, pakita siya sa akon, kay utdan ko siya blip. Bingski Dagomboy, good evening, Sombrayan, watching live from Villamonte. Shout out family Dagomboy, Sitio Sambag, Barangay Panukoy, La Castillana. Pagid, amang Hanoy, sorry. La Castillana, stay safe and God bless you always. Brian Pilayo, yung gabi akson Bray. Mati lang kami di sa dalom nyo. Bao. Hello lang da sa tanan-tananda. Si Manang Pirot da, kag mga kids da, no? Mga kumare ta da. Mayong gabi si tanan. Rosalie Sirold, okay, nabasa ko na. From Brian Pilayo, si Tukayo, no? Sige, ma-relax lang kung gaway lang ha. Balik ko dugay sa aton sa pagpangalagad. Last 8:26 na.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolom nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginaendorso ginaton sa inyo mag-aksyon ang Life Extension Vitamin D3 ha. Las 8:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Manamyaw kita gamay gid lang ha. Maynggab ilang sa mga utod naton na nagamonitor always gapamati gid ko si Azosina Patrimonio kay favorite ka gid si Kishiani gali sang Sitio Minoro Barangay Utod. Portikalawig abi no. Nubo-nubo alang. Good evening, Sumbray. Patamyaw man sa taga-Purok Tumpok, Family Turbela, kay Mama Nita, si baby ko no, Joy, Man, kag John. Doble-doble ganito. Good PM. Okay, sige. Good PM, Sir Bry. Pakitamyaw lang family fat kay Rene. RR Dongdong, kay kag Aya. Kag sa family Diosana sa Candone from Richel. Salamat, gid. Maynggab iman sa kay Tatay Reneda kag kay Iloy Edna. Salamat gid sa pag-monitor sa aton nga pagpangalagad si Talani araman no sa may Banawi mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ang taga IPM pakaronan ko na kay sila magpa-interview no? Kay sugo ta nila sa DPS ko no. Tiyang kalimbawa sang DPS daw basiwa inabalang mahulat na lang kamo kon ano ang compliance, ano ang trabaho sang IPM. Titag IPM digin magsabat kung anong rason kun nga ang basuras Bacolod di way mahakot ang iban. Aksyon Firing Line. Sa pagkadako bayad sa Bacolod sa ila pero ang serbisyo nila kapigado gid no ang IPM. Sa imagine mo na 16 million kada bulan tapos ang salakyan nila pila kabilog lang at tiyog-tiyog. Aksyon Firing Line. Nagapanimako ang mga tao na di pa magsabat interview para pathags publiko kanang rason. Las 8:37. Aksyon Firing Line. Dali gid lang mga kaksyon. Kaya riyo, pertaining nga balita mga kaksyon, dapat halungan tagid ang mga kabataan. No? Kay ining isa kahitabo dito sa syudad sang Sagay. Involved ini sa isa ka manak. Ang yasaning stepfather mga kaksyon, gindakop sa kapulisan matapos nga siya gid ang gidudahan nga naglugos kag nagpatay
sang iya sininga manak mga kaksyon. Action firing line. Di ko na pag-mention ang edad sang bata, ngalan sang bata, pero ini nag-edad sang 14 anyos. Ang suspect dirigin kilala sa kay Elias Granisco, na? Taga-Sagay. Ang natabo sa mga kaksyon kay Sadtong Enero 1, gaarado ini siya. And ang bata, kung kaysa nagakadto to sa iya, mga alas 2 ang hapon naglisensya ang bata sa Iloy. Nga makadto to sa stepfather, no? Hasta naghapon, way nakabalik mga kaksyon ang bata. And pagkatapos pinangita, nagpauli ining suspect kagin sugo sang Iloy nga pangitaon ang bata. Ang tuntoyan nagpulupangita man siya kuno. Action firing line. Kag tungod nga siya ang ginaligar nga siya man ang nagtago to ka nagkabit sa bata ka naghimulos. Ati way lang niya dugay nga pagpangita ya sa puwan dayon eh. Action firing line. Dato lang, uy, ari lang gliso, gakabit nas puno sang kahoy. Wala na sang kabuhi, ining nasambit yang pobre nga 14 anyos nga way pa ka balo ko na nung journey tani di sa kalibutan ginigin tinuntuhan lang sang demonyo nga stepfather. Action firing line. So, gin kuha of course, kagin dala ini ang bata, gin pa-check, gin pa-idalom sa autopsy report, gin pa-check ban ang iya sining kinatawo kung may ara bala sa laceration. But ay ning nasambit nga suspect, nag-ako nga siya gid man ang may kahimuan suno iya sa palayag diri ni Police Lieutenant Christopher John Nalangan, ang Deputy of Police sang Sagay PNP. Action firing line. Ang balyati, siya ang nagpatay, siya man ang naghimulos. May penetration siya mismo nag-ako nga na-consummate gid. Ang paghimulos niya sining 14 anyos, demonyo kristawo, no? Action firing line. Ano ang pila ka rason kung nga nga ginhimo niya ato mga kaksyon? Action firing line. Suno sa panuaron sining stepfather nga suspect, kay ginhatagan siya kuno sang marihiwana ni a certain makmak kag first time sa iya kabuhi mga kaksyon nga nagsuyop-suyop sa marijuana, galalain siya kuno kunong himuon niya. Action firing line. Nanugid pa sa pulis gani iya nga kon may nakitaan na kuno siya aksyonan nga binangon abe. Ang mga ido kag kuring kag mga karbaw malabyan niya panglabuon niya kuno tani to. Action firing line. Ang bata nga 14 anyos amutong natripan sang suyop-suyop niya sang marihuana. Action firing line. Aring panaysayon sang pulis kag ang pag-imbestigar sang pulis sa iya. Mga kaaksyon pawati ko sa inyo. Ina-establish na ang case sir for rape with homicide. Amo na sir atong itatay na kaso. Okay. Oo. Bali gina-inquest this afternoon, sir. Gina-inquest na. Namo na. Yes sir, yes sir, yes sir. Okay. So, ano gani ang yang name ni sir sang suspect, sir? Elias? Ang real name sa suspect sir is Elias Granciso Yankee Kahoylan. Elias Granciso Yankee Kahoylan alias Nonoy or Boconor. Apelyido siya Grang Singso. Okay, dali forward ko lang gamay ha. Kay medyo ginapasugid ko daw sa kon eh. Okay, dali gid lang ha. Arya, dili kita. Sa balik ini sa station for filing and documentation, no? Later on, nag-confess yung suspects na nag-apo na ko sa diin na ginako niya nga siya gitang nagpatay sa bata, sa iyang manak. Grabe, no? Kag ang paghimulos, sir, ginako, yaman ni sir. Hello? Hello, sir. Sling ko pating pag-rape, sir, ginako, yaman. Hello? Yes, sir. Hello, sir. Hello? Sir, batian mo ka, sir. Bali, sir, pating rape, sir, ginako, yaman, sir. Yes, sir, yes, sir. Siya, para sa iyang panaysayon, ginatin niya ning famous land, no? Pero wala na gitna penetrate. Pero nakatapos, sir, oh. Nakatapos siya, para sa iyo nakatapos siya, pero wala na hindi na penetrate. Pero
consummated, no? Natapos siya. Oh, grabe. So, sa mo sir sa admission, sir, do I, progin pa doktor pa nagyapon, sir, no? To check gid kung may laceration, sir, no? Ang yakin na tawo. Yes, sir. Actually, sir, ginulat din nato ng autopsy report. Kaya makita man sa atong autopsy report and medical legal report ang basis ang pag-file natin sa rape and homicide. No? So, amo to ang atong mga supporting documents. Oh, bali sir, inang tawag naton inang during that time sa ginhimo, sir, anong hubog sa sir or anong sistema, sir man? Pag say sir, but further investigation natin, sir, nakasuyod niya siya. No, so first time niya ko nang makasuyod sa marijuana, allegedly ginhatag sang isa ka certain makmak. Pero ang magaling to ang epekto sa iya sa droga, no? Kasi masaya pa rin sayod kung may pinaangon na ko na siya, no? Mga kasapatan itaga niya na sir, no? So unfortunately, nakita niya hindi nga manak, so amo to ang natagok, amo to ang nahimok niya. First time niya nagsuyop sa marijuana, sir, ha? Amo ng admission niya? Yes sir. So, amo galing to epekto, wala niya na makayanan, no? So, nahimo niya amo to mabutang. I see. Sir, during that time, sir, sila lang isang step daughter niya? Sa balay, sir? Oo. Or... Actually, sir, opo nila ang mothers ang victims, si Mirna Flores, no? Hining stepfather, kada hining stepdaughter. So, usually, abi na, sir, kung daytime, sa aga, arado sa hining stepfather, then kung sa hapon, bulig-bulig man hining aton nga minor victims. Okay. So, sa ato na investigasyon, around 2 o'clock in the afternoon, nag-design siya yung minor victim sa iyang Iloy, no? Na mamuskon, pero nakibot na lang ang iyang mother, no? Daw na natugayan. Natugayan. So, pag-abot man niming ni Elias, Francisco, at around 4 to 5 o'clock in the afternoon, sugo ni Mirna Flores, no? Naging papalihog na kapangitaon ng iyang bata. Pero dawa mo na natin siya nga isa pa sa anggulo nga nakita sa aton nga investigasyon na daw wala ginadugayan, no? Daw bala na nga daan sa suspect kung di pangitaon hindi nga minor, no? So daw bala niya gid kung di makita. Okay. So dira mismo sir sang January 1 sang hapon sa January 1 sir nga nadula sang hapon to dira mismo nakit-an man lang dayon sir or nalipasan pa inadlaw. Sir, nakita man tayo. Nakita man tayo. Itong hapon man. Around 40 meters away from their house. So, sa likod pala nila. Grabe, no? Ginbitay, grabe kasakit, no? Ginbitay pa ni sir, gano, sir? Damo siya na? Yes, sir, ang nagagawa sa, ang nagpagawa niya, nga ginbitay niya, ipagawa niya nga nag-suicide ng bata. Pero, base man sa ato na investigation, daw hindi mapatihan nga pwede makahigog to or makabitay to ang bata. No, kay ang kahoy, sir, kung makakadto to sa area, ang kahoy, pero tinanubo. Nubo lang siya. Daw, asa tuhod lang siya. Asa tuhod lang. So, pero elevated lang doon. Pero, kung kita daw, bisa napilito natin na mag-higog dito. Daw, pwede. Posible. So, isa pa na nga anggulo nga nakita natin sa aton nga mga kapulisan na mga may foul play sa initial investigation sa una. I see, okay. So, ano ang kahoy ni sir? Na butang dara sir, ano ang kahoy ini? Kag ano nga pise gingamit ni sir? Higot sa Carabao? Wala ko pa makonfirm na sa aton nga investigation. Sige lang sir, no problem. Gina. Ini sa sir, why siya nag-surrender sir kung naging dakop, gini siya sir, no? Yes sir, isa pa nga anggulo, no? Ora-orada na gano'n na siya nagpalagyo, no? Huwag na rin siya nagpakita. So, isa pa rin na nga anggulo ang nakita sa aton nga kapulisan
no, nga nagpalagyo ni siya. So, nagkontak kita sa aton nga continuous hot pursuit operation, and on January 3, 2021, no, upon learning of the whereabouts of the suspect dito sa Purok Manara, no, sa Barangay Puy, Siyudad Magyapon sang Sagay, no, nagkontak kita dito sa aton nga hot pursuit operation, and under the direct supervision of Police Major C, and led to the successful arrest of the suspect dito sa Purok Manara, Barangay Puy. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Amo na makaksyon ang panaysayon sang pulis sining nasambit iya nga paghimulos kag pagpatay sining 14 anyos nga dalagita bati kaluloko yo. Why? Baldagi nang iya sining sitwasyon kiti ara subong na sulod na iya sa lungon ining pobre nga ini. Aksyon Firing Line. So maghalong gid no sa mga kung kaysa may nagapamana biliwat dapat kilalakon gid ang ginapamana kung anong iya sining sit up sang kaugalingon niya dira basi lain tuyo niya no ti galing kay tong suspect nag-ulan siya nakasuyop marihuana ti guro galopad ging huna-una ya for the first time guro nga mo to sitwasyon niya imagine mo tong ita sa sundang kung kita lang sa kuno sundang to mga kasapatan to pang labuon niya. Aksyon Firing Line. Ti ang natripan niya ining 14 anyos mga kaksyon rape with homicide ang kaso ang ginatubang sining suspect nga ra nakaron sa kurong custodial facility sang Sagay PNP mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. May yung gabi lang kay George Gargasiran tanigin tripan niya na lang ang pag-arado kundi may pulos pa tudlo ya pa sa marihuana. Si Rolly Nerta naga-monitor man si Sir Dennis Richard Tiboroma bagay na sa ihaboy sa impyerno. Dionisio Tilibrico, naga-monitor man. Haboy kunos tunga dagat, demonyo, klasitawo. Madam Elizabeth Malaka Gamala, thank you and God bless mandra sa imo, ma'am. Sige, ginendorso ta sa inyo makaksyon ang Evergreen Herbal Capsule na nagabalance. May gabi lang sa kay Hamgian Hards, taga-monitor, wala gaba sa Bible. Ati daw maamugid. Naga-monitor subong sa Gimaras. No? Salamat gidra sa inyo sila nga pag-monitor mga kaksyon. And may gabi lang sa kay Christine Marie Howd Alfonso. Sir, good evening. May gabi lang da kay Antoinette Alfonso. Nicanor Tikala. Long live Councilor John Gamboa. Oh, salamat. Jaime Manukan, good evening, Bri. Hindi may serbisyo ka Prime Water. Kada aga gauntat ang tubi. Sanso Jaime Allen, good evening, so Brian, watching live from Houston, Texas. Ba, kumusta mo da? Salamat gid sa pag-monitor. Rosalie, hindi ko gid bala maintindihan kung nga aperti kadamo nga rape cases sa Pilipinas. Ti kulang sila sa pagtuon. Don't tong iban drati. Abin la guro kon okay lang na. Iban hubog, iban ti nakasuyop gid. Mostly sa nagahimo inang mga nagasuyop gid man sa illegal nga droga. Sang magpanglugos mga kaksyon. Sige. Mapawayway lang ko kadali. Last 8:52.
Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sa Dayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon, gina-endorso naton sa inyo ang okay, sige. Again, si Ham Gian Hards, taga-monitor. Rosalie Sirol. Brian, my sister-in-law, Maylin Pasitos da Maulo, siya ang nag-tag sa akon nga maglantaw. Salamat kita. Moman ang second husband ka hinablos ko, ginrape man niya ang manak niya sa nagbata na kag ang banabana ka iloy niya na priso la na piyansa. Ati basta rape gani way gini piyansa iya. Manimuron kani dia bilog mo kabuhi sa prisuhan. Bisan tulutan dugon mo lang ng kwan, tulutan dugon mo lang ng kinatawo sang babae o kung lalaki da. Pwede ka da gid ma-priso nga no bail recommended. Kag reclusion ah. That's why nga ipiiwan nyo gid ang inyo siling kamanyakan da. Oh. Halin kay 5622, good evening Action Brian, idol gid namon ang Action Radio. Monitor lang kami di sa Binukid sang Isabela, salamat gid. Action Brian, good PM. Pamati di kami sa aning Pahanukoy, Lilibeth, Oriendo, Cabigo, Kagakon, Pamilya, sign on to sign off. Number 1 Action Radio Bacolod. Naga-monitor man gani subong si Lucy Ho Kaguyang. Ang nagapanamyaw sinong Dodong Alimon. Salamat gid sa pag-monitor. May gabi lang kay Lola Mildred dira sa may kuano sa may Gimaras. Jody Florentino, good evening Sombray. Always nagapamati gid kami tanan pamilya Florentino. Imagine mo na. Isa ka clan yang naga-monitor ha. And the good evening Sombray, monitor kami di barangay Nagasila Carlota. Mercy, La Carlota City, si Mercy kag Boy Salmoren Esther kag Carlos de los Santos. Evening sir, Brian, monitor lang kami di sa Action Farming Line. Tamyaw ko lang to kids ko si Gwen or Gen Grace Templatura. Salamat gid ah. Nagatamyaw Mama Daday.
Si Madam Vanessa Mayo ara naga-monitor man sa Minnesota. Thank you, Gid. Good evening, Sumbray. Bao, kabay pa nga ibalik na ang death penalty para lang sa amo sina nga kaso gani man, no? Kinabalang korupsyon, illegal drugs, rape case mga kaksyon da. May death penalty na lang sila. Kaya connect mo ni sila para amo-amo lang gini. Don Makapal. Okay, sige, greet lang ang mga Makapal family. Thank you so much, Gidra, sa inyo mga kaksyon. Sige. Ang iba nagambal nga tika pigaw kung may death penalty, pero kung isa do makambal, magkaton maginamo ng batasan sa tao nga demonyo. Do okay naman lang pang bitayo. Kristen Marie Jude or Howard Alfonso. Idol, good evening. Greet ko lang da sa si Antoinette Alfonso. Sige. Why na kita sa igo pang oras makaksyon sa aton sini nga pagpangalaga do pod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna na Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa, may gabi lang kay Mon Lisay kay Alex Montesa agena. Sa technical side, we have Action Nelmar Madira kag Sir El Ray Dotilio sa aton sini nga IT Tonight. Partner taman si Action On Defensor Dri kag sa News Center. Standby sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinabia. Ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gina. Maghilibati ta buwasaw magyapon ng istasyon kag oras. Nagawon ko lang ni kambal ni isang isa din. Balya kanami panitan kasi rapist. No? Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,